Hey mga pops, what's up? Ilonggo Dad here. So, Happy New Year! 2018 na, yay! Clap your hands! Okay, so welcome sa akong first video of the year 2018. Ang bal nila, the past has passed. Pero nagabati akong in order to be better, malukbak kita sa atong past from balanta anong kailangan tayo i-improve. Weh, di nga. So, I call this episode Iloilo City, a year in review, a look back into 2017. Before anything else, gali, mga trending news na nagtatabo sa Iloilo. Sugod kita sa January. Ano natabo January? Damo na nugunan nga gin-cancel ang pag-visit sa mga Miss Universe candidates nila sa Iloilo. Kasi tatanitahong mga babaeng international beauties. Anyway, another good news, Gaisano City nag-shift na sa solar power. So, ilan na atop solar panels na. So, tipid na sila sa kuryente. Hopefully, ma-follow suit ng iba niya mga malls. Next, syempre, nag-Dinagyang. Dinagyang Festival. Nag-champion ng tribo sa Lugnon, sang Haro. Daog man ang hubon binagtong sang Guimaras. Okay, next nga naging trending, arid ako gini nga trending sa Iloilo, ang Jess Cantos. Tandaan mo na, Jess Cantos. Nag-trending ang isa ka video sa isa ka solterito na nagpanita sa mga gabike sa Esplanade. Ginvideoan ini siya nga gapanita, kagapamahog. Kagpart sa pamahog yang member siya kung sa isa ka krulbaan nga gang nga ginatawag nga Jess Cantos. Meg, hindi ka mag-alo sa amin. Meg ay Jess Cantos sa baan, Meg. Jess Cantos sa baan, Meg. Jess Cantos sa baan, Meg. May ari siya da yon hido nga kurbaan man gapamatay kuno tawo gapangagat ulo. Jis man kuno ka tawo napatay. Kuno ng ito oh nang abalo. Ulo ka tawo na ginagyan niya dapat permiso na tawo. Kuno sa panglabayan, panggagat ni sa ulo, patay. So what is so funny is nagdamo man dayon nag sang parody videos about sang Jis Cantos kanin. Ha? Jis pa ka ko ko make Jis pa ka. Ha? Wala ka balo, Jis pa ka ko ko. Kilala ko sino ko? Sino si Rao? Jis Cantos kami di. Ano ba si Rao? Jis Cantos gani, wag kang balo, tatay ko military. You know Jis Cantos? No. Yeah, Jis Cantos. Yeah, I'm a member of me of them. Don't mess with me, man. Katulog na sa February, of course, Valentine's, gutok naman mga hotels, mga restaurants, mga motels. Ang next naging trending sa February, ang Bukari nude photos. Okay, may mga... Yes, may nagpa-picture, no? Professionally taken nga photos nga sa isa ka babae, isa ka model nga gauba, gahublas sa Bukari, sa Leon. Popular na siya. Yes, naging trending din ini kay natunga gid ang mga opinion sang tao. Hambal sa iban, bastos daw. Pero may naghambal man nga art lang na. It's art. March. May isa ka alleged serial rapist na dakpan naging man sa pututan. Damo gini na suya siya kay puwerte gid ka manyak. Gapang rape siya. Kapamatay? Well, thankfully why siya maging patay pero gapangidnap siya, gapang rape siya, nadakpan siya sa pututan. Amo lang na ang nag-trending sa March. So, sang April, siyempre si Mana Santa, pamalandong ang mga tao. Yeah, well, hindi man trending pero para sa akong big news ni si Henry C. nag-step down na bilang chairman sang SM Investments Corporation. Ang nagbulo sa iya, si Jose Ticio, isa ka-alumni sang San Agustin. Like, I think Ilonggo ni siya. So, hindi man siya trending pero it's good news. Okay, sang May, nag-trending ang ikaw. Saan naabot ang vacant mo? Okay, may isa ka estudyante nga Ilonggo nga nag-eskwela sa isa ka Aeronautical College dire sa Iloilo. Naging trending siya kay nag-post sa social media nga sa iya vacant, nagsakay siya sa Cessna plane nakalabot sa Manila hasta sa Dubai. So muna naging trending siya kay ang vacant siya kalabot siya sa Dubai. Okay, June. Okay, nag-trending naman ang RMN Network. Sikat sila kay nagbalita sila sang isa ka controversial gid na balita about sang teenager nga na hospital gid kay na injury siya kay na involved siya sa isa ka threesome. So damo man nasuya sa network kay cheap journalism daw ini. Nagdepensa man niya ang network nagbalita lang sila. Isa pa gid naging trending na nag-cause concern sa mga Ilonggo kay may tatlo ka membro sang maute na dakpan sa Iloilo Port.
July, sa Banate National High School. You know what happened? No. Adamo, estudyante, tukunungan na possess. Possess sa... Na possess ang evil spirits eh. Okay. I don't know. From amo na hambal sa mga tao na possessed daw sila sang evil spirits. Tapos nag-trend gid ini kay gin balita man ini sa ABS kag sa GMA. Feature pa sila sa Rated K. Sa July na report man nga ang Iloilo-Guimaras Bridge. So sa balita nagpirmahan nay na daw ang China kag Philippines sang ila deal about sa construction sang bridge nga ini. So good news. August. Okay. Ang August kag September ang drug war drama. Naghambal si President Duterte nga hindi na daw most chabulay sa Iloilo City. Nalipay gid si Mayor Jed Mabilog. Pero gin-announce nga isa ka controversial nga pulis nga si Chief Inspector Jovi Espinido i-transfer di kuno sa Iloilo. Mao damo gid nag-react. You ask for the assignment sa later. Namatay ang mayor doon. You ask for another assignment sa Osames. Namatay ang mayor doon. Si Parahino. Ngayon gusto mo sa Iloilo, mabuhi ka siya. Una ganyan daw sa September, napatay sa isa ka police operation ng drug lord niya si Richard Privendido na igo siya sa liog, dead skin siya. Pero pagka next day nag-announce nga si Espinido, hindi na lang daw madayon ang iya pag-transfer dito sa Iloilo. Alrighty then. Meanwhile, sa September nga na, si Mayor Jed Mabilog nag-file sang siklibya kag naglupad abroad para magpa-treatment sang iyang balatian. Okay, October, iroplano nga Cebu Pacific nag-ikis-ikis sa runway sang Iloilo International Airport. Pero good news, wala may napatay. Okay, wala man sang may na-injury. Nag-ikis-ikis lang siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isa man ka funny na trending news, may isa ka lubak, madalom nga lubak sa nabitasan gintamnan sang kapayas. Ginpalihog ang city engineer's office nga kayuhon na ang lubak. Meanwhile, ang wala pa kabalik na si Mayor Jed Mabilog na dismissed na sa serbisyo ya sa pagka-mayor. Mali, hindi na siya mayor, ginbusla na siya ni Vice Mayor Joe Espinosa the 3rd. November, pista minatay, puno manggihapon mga patso bisan nagainulan. Pero bisan maulanon ng November, may sunog na natabo sa Barangay Washington Benedicto. Damo, balay ang sunog. Good news, si Glimmer Arganya, 23 years old, bata sang pigado nga mangunguma sa haniway, naging trending sa internet kay ini nakapasal sang scholarship examination sang Harvard Law School. So pwede niya siya ka-eskwila sa Harvard Law. Grabe, grabe. Bilib, bilib. So sa December, last month of 2017, may isa ka 24-year-old nga lalaki na tiruhan sa Smallville, sang kaagahon. Causing niya sa concern kag na-force ang mayor kag ang mga councilors nga i-enforce ang liquor ban. O, kinlaw. John! Kriyat! Laglaw. Bali, hindi na pwede kabaligya sang ilim nun after 1 a.m. kag ginaduso na gid nga manirado na ang mga ilimnan sa Smallville after 2 a.m. So by 2 o'clock a.m. wala na dapat sang ilimnan sa Smallville. What the... Okay, that's it mga paps. Amo ni mga trending news sang 2017. Hopefully by 2018 sa subo nga tuig, everything will be better. I wish nga ang Iloilo mag-progress pa gid. Kung pwede lang ang tanan niya news sa 2018 puro lang good news. So until my next video mga paps. Bye.